Lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong agap o kung mayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Miyerkules. Yari kita sa ika-20 ng petsa sa bulan sang Oktubre tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan liwat kita nga magainop danaya. Upod ang mga report sa aton sining mga action reporters karon dugay-dugay plus ang aton sining pagdalaman sa mga local and national issues kag kalakip man ang iban pa nga mga topiko diri sa aton sining pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man nga ginapaabot ng pagpangamusta naton kabayontang nga oks lang kita sining mga inurasa sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod ka tibog na kamo sang inyo palanyagahon kunway pa paghimos na kay para siguradong sigurado solve ang aton sining kinanglanon sa aton sining nga tiyan sa sining nga odto pagpanyaga na kung may panyaga na pag amat-amat na. Kalakip man mga kaaksyon sa aton sining nga mga kaaksyon dila sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan plus ang aton sining nga mga kaaksyon sa Oriental side. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginapalabot ang ato sining nga pagpanamyaw sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan and Antique. Kamusta kamo mga kaaksyon kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa sining nga odto sa kinahanglan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time last 11:57 ang aton oras. Ano nga mga balita nga aton sining dapat isayran sa sining aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial. Mangin kaupod ta si Aksyon na Marlon Hinavia. Negros Occidental uyagi pa siguro nga mangin patas ang travel protocol sa plano nga pagbalik sang intra-island operation sang Ceres Bus Liner. Kalakip man nga November 5 na mo, Nobyembre 5 daw na talana nga mag-abot ang isa sa mga kandidato aspirante sa pagka-presidente Lini Robredo diri sa Negros Occidental. Kalakip banda sa Bacolod City Government Center naman nga balita budget deliberations sang proposed 3 million o 3.25 billion nga 2022 budget nangin matawhay committee report iga sumiter na sa hapon suno kay Councilor Rojas. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon na Eric Magbanwa, mga kapulisan nga na destino sa opsina sa tagsa ka mga police station na matamat ng ginapadyuti ni Police Colonel Thomas Joseph Marter sa mga dalanon.
Sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon Alvin Graba, duha ka mga commissioned officers gin-promote sa mataas nga rangko. Samtang sa balita sa special assignment, siga balita ni Aksyon Art Ayhupon, biyahe sa iban nga mga fast craft hindi pa makabalik tubtob nga hindi pa pagtugutan nga mga maka-travel ang tanan nga sektor sa susyudad nga nakapabakuna sa COVID-19 vaccine. Sa patrol nga balita, balita ni Aksyon Alvin Graba, pidiya nag-aumpisa na sa profiling sa mga politiko, posible financer sa illegal nga droga. Kag maki-update kita karon kapin sa 150,000 nga balor sa pagkabutang na tupok sang kalayo sa sunog sa area sang Barangay Mandalagan. Klase ning press conference karon pag may time dila sa area sang National Press Club nga ginpatigayon subong aga. Sa balita national, mga nakapasar sa Certified Public Accountant Licensure Examination, yara lamang sa 15%. Presidente Rodrigo Duterte nagapanawagan sa publiko nga magboto sa mga bag-o nga nawong sa Senado. Kag Pilipinas ginpasakaan sa 1.5 milyones nga budget nga nabakunahan o kung mabakunahan kada adlaw. Aksyon Rex Cantong, kinala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinigid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, palayag lang, kagibutang lang inyo sa nga mga mensahe. I-like, kag-share ang aton sa nga programa. Aksyon Balita Banat Bulig by Aksyon Radyo Bacolod Facebook page. I-like lang, kag-share ang aton sa nga program, plus ipadala ang inyo sa nga mga mensahe kay tirahon tanagaron pag may time diri sa inyo sining palatuntunan kag sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa aton sining mga YouTubers by Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Miyerkules, October 20, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 10 kag 7, liwat 10 and 7. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang Ayos, sige, largahon tanay mga talamyawo na tuno. May lang pamati sa kay Alex Fuentes. Alex Fuentes sa kay, di na ni. Daligid lang ha. Kay Elimari or Elimer Redimo. No? May lang pamati kay Elimer Redimo. Noel Amar, Atia Kim Eriman, Freddy Porras, and sa kay Roslyn Colinco Baldisimo, Janie Solgon, Valencia Kinet, Jovi Monares, Mario Garay, Ana Sinoro, Jenmark Mendoza, Danny Palacios, Alex Fuentes, Teresa Ferreira, Jolie Militado Patrimonio, Ira Kabansagan Inventor Talurong,
Virgie Olpenda, no? Madam Virginia San Antonio Olpenda, kag Nerfi Noyas RJ, Lesa Monti Castro Narciso, may lang pamati Liza, no? Atiya Kim Iriman, kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon kay Rafael Diaz Jr. May lang pamati sa sining udto, kag kay Ana Sinuruara naman, kay John Mark Mendoza, kay Danny Palacios, may lang pamati, and Sally Mission Orbegoso Victoria. Salamat gid, no? Ayos, dagang salamat. Si Noel Amar kuno tamyaw lang sa iyang friend si Biola kag John Eras dira sa Pahanukoy, no? And Boy Jolingo kag Riboy Alunan kag sa iyang inablo si Taboy Derla. Okay, sa kay Valencia Kinet, salamat gid Valencia Kinet, kay GR Escaner, good morning lang, no? Mayong udto gid, no? Kag kay Madam Virginia San Antonio Penda dira sa Celine Homes, may lang pamati. Danny Palacios, ga monitor Palacios kag Bituonon ni siya, Bituonon, correct ni Danny, thank you gid. And Barrio Garay sa Pandanon DSB, ga monitor, no? Elvira Hilogo, may lang pamati. Orbigoso Victoria, salamat gid. Elemeri Dimo, watching live from Poblacion Kawayan, thank you gid, no? And sa kay Alex Puentesara naman, no? May lang pamati. Teresa Ferreira, mayo lang monitor, siling niya, haha, sabay tayo kumain, Idol Rex. Ayos, Teresa Ferreira, salamat gid, no? Lisa Montecastroara naman, si Ming Gapis, may lang pamati sa Santa Rosa, Morsia, thank you gid, no? Kag Lunila Tarosan sa corner Gatoslao, San Sebastian, no? Teresa, okay. Thank you, Gida. BBB Ligorio Yolo, may lang pamati da sa Poblacion DSB. May lang monitor. Ayos. And sa kay Romo Pasaporte, thank you, Gid. Salamat, Gid, Parekoy. Gamonitor siya sa Talisaya. Si paring Romo Pasaporte. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standby sa pagpanublik sang inyo sining palatuntunan sa mga informasyon na dugay-dugaya. Tirahon tayo na mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga maapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon. Ang Aksyon Balita. Banat. Bulig. Aksyon Rex Cantong kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12, Jess ang aton oras. Sige ka, chibog na gurong halos kalabanan nga mga kaaksyon ta. Karon dugay-dugay, madraw kita sa aton sininga sa pamaskwa sang ERB mga kaaksyon. Karon lang dugay-dugay, may drawon kita dre nga winner naton sa pamaskwa sang ERB. Karon lang dugay-dugay. Mahinang kalaban Pero sa mga kaaksyon ta, standby aksyon Alvin Graba, live extension coffee mix mga kaaksyon. Kayang Balita, una sa tamang serbisyo. kantuan taring balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol Piniya nag-umpisa na sa profiling sa politiko, posible financer sa illegal nga droga. Update man sa 150,000 nga balor sa pagkabutang nga natupok sa sunog sa Barangay Mandalagan kaina sang aga. Kalakiban ining press conference nga ginpatigayon dra sa Negros Press Club siniman nga aga. Yaring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, ginahulat na lamang ni PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez ang pinal nga direktiba gikan sa higher headquarters agud mausisa ang narco politician nga magapadalagan upon magapapili sa mabot nga piniliay. But sa initial nga sa karon Aksyon Rex, nag-umpisa naman sa profiling ang PDEA base sa ilang listahan sa nga nakita. Pero may aragid man ini Action Rex ginausisa pa nila amat-amat pa lang. Suno sa iya amat-amat pa lang nga pagpangusisa sila gani actually ang iban nga mga listahan sa mga kandidato diri sa probinsya kag sa Bacolod ang yara sa iya kag base man sa nakitaan sila sa aton mga postman bala nga si Juan de la Cruz magapapili sa 5th District, 6th District, amo na ginalantaw na nila. Kaya sa profiling Action Rex, ginalantaw nila diri sunod sa iya kung bala ang ining particular
nga kandidato sa anuman nga posisyon, kung bala ini ginaayara sa lista nila o kung posible ginasuportahan sang drug group leader o kung sang mga drug personality. Kag base ka suportawan sa drug operations Na isa pa na aksyon na Rex, umunang ginalantaw nila. But sunod kay Gomez, kag kung siya ang pahambalon, sa tiyempo kag ang kampanya ni Presidente Rodrigo Duterte nga panason o kung kakason ining illegal drugs, ti nag-successful man ang ila sining kampanya, paagi man sa pagkuha sa mga dalagko agi sa mga scores, especially sa Manila, nga halos binilyon ka mga kapesos nga illegal nga droga ang nakuha. And diri man sa Negros Occidental kag Bacolod suno sa iya aksyon na Rex nga posible basin wala na diri, pero dapat usisaon ta sa gihapon kay kung inkasugid man inaiya nga dapat naton ipabalo base sa direktiba kag guidance sang ila sining higher official sa region kag sa National Action na Rex. Ginpamangkot man naton if in case man Sergio Juan de la Cruz na pamatud-an ara sa new lista nga papili sa isa ka partikular nga posisyon sa banwa o kung syudad. Ano matabo? Suro sa iya posible mangayo sa sang guidance sang iya sining higher officer kung bala ini ipalabot sa COMELEC o kung hindi. Ari Action Rex ang iya sining pananawan bahin sa sining narco politician. Iya po natin madula pala ang posibilidad na may ara gihapon. Kaya po sir, personally maghambali ko sir na ang glory days sinin ng mga narco politicians na na. Pero may posibilidad gihapon na matabo ini siya. But then kami sa amon sir, no, isa man na sa amon man ginatanaw kung mga tao mismo sa lista existing, kung nagpapili pa, kung inatong basihan, mabag ginato na may direkta na involved. Kung ang mismo nga pangalan inaara sa itong lista mismo, historical validated na. Pero kung wala sa lista, tapos kung may mga information lang kita nga nabaton, raw information lang, din siguro pangitaan natin sufficient evidence para ma-establish natin na may narco-politics na. Will you be planning to have a profiling of each candidate? Base may mga participation man sila sa illegal drugs? Magbulat kami sa directive from the regional office. Pero sa amon lang giniresearch, tinatanaw ko ng mga pangalan. Kasi ng mga candidates in the local government, tinatanaw ko ng mga pangalan. Hindi na check na naman ng pangalan kung may harap ang mga noted na personalities na dalagan. If ever good man nga, certain drug personality who is also running for public office, ano matabo sir? Muna mo sila sir, will make report and will submit to the regional office para magkapag-guidance sa atong higher office na kung ano di mo na. Report man kamo sa COMELEC. Well, let's see sir, kung mga sa will ask guidance immediately kung halimbawa may nakita kami ng pangalan mismo tapos araw sa itong lista o kaya may nakita kami ng sufficient evidence na hindi nga tao nagpadalagan o kaya hindi nga tao nagasuporta sa hindi nga kandidato, then we will make report and we will ask guidance sa itong higher office. So what action we will take against yung personalities. Aksyon na Rex, kabahin din lamang inisang pahayag ni Nicolas Gomez. Sa dugang paginaton nga balita sa Patrol Aksyon na Rex, liwat nga nagbalik ang arson investigator sa Bureau of Fire Protection diri sa Siyudad sa Bacolod in relation diri sa sunog na nagluntad dito sa area sa Lacson, Barangay Mandalagan sa diin isa inik puluyan 8A ATEC o kung ATEC type ni siya aksyon na Rex residential nga balay. Sabi ko kayo na commercial ni? Ray Action Rex kay ang report kagina sunod kag nabaton man sang Bureau of Fire Protection is a residential kay likod gali sang Dana Land Corporation. Ang ining residential ATEC type ang within gihapon sa compound sang Dana Corporation Action Rex. Pro-residential niya? Residential kay sunod diri kay Chief Inspector Rodel Legaspi Action Rex nga ini ang sang una ginatiniran sang manager kag presidente Abe sang Silingadana Corporation. Ginatiniran na dira Action Rex nga ginapanagiyahan ni Eddie Boy Ledesma Black.
It just so happened, kay halos daan naman, kagula na natin ni Ran, binabantayan na lang ni siya Aksyon Rex ni Noli Torbano, amo ni siya ang caretaker, na ginapasiga gid lamang ang suga. Diin, kung adlaw, ginapatayin, just so happened nga kagina, nga nasunog ang amo nga lugar, ginabulubanta 150 pesos nga balor sa pagbutang. 150,000 guro? 150,000 pesos rather ang natupok no sang kalayo. Ari ang initial kag pahayag ni Chief Inspector Rodel Ligaspi. May ara ni siya actually tupad nga daw budigan niya pero wala man niya malabot no. So, ang particular nga sunog naton mismo sa balay naghalin no. Kag initial investigation revealed nga ang origin sang fire nga ginatanaw naton is dito sa may attic no sa eastern portion sang iyang attic sulod sang balay. As per initial investigation, panagiyahan ni siya no, sa Dana Land Corporation in which nga ang ila dira nga presidente nga nagin-identify sa aton mo si Mr. Ediboy Ledesma. We have already determined the origin, ilang taon naton kung ano ang mga linkages ni no nga anggulo. Kaya considering nga gipamangkot namon kay ina may suga man kuno ini nga balay. Ilang taon na tungtong sang iya nga kadaanon kag wala na sang usual nga tao nga nagagawi kundi ginakatu-katuan lang kag gina-maintain lang sang ilang nga caretaker no nga si Noli Torbanos. Aksyon na sa kabahin din namang ginisang pahayag ni Rodel Ligaspi kaginaho nagpatigayon man sa press conference ang National na NFSW Aksyon na Rex upod ang pila ka mga progresibong grupo sa idalom sang bagong alyansang makabayan diri sa Negros Occidental that is in relation sa peasant month o kung bulan sa mga pisante sa diin pangabay sang ila kaga of course ginpasinugan ning mga mangungumabla Aksyon Rex nga batiti para lamang makakaon ang komunidad o kung ang bugos na sosyedad sa diin sa ila ang malain ng ugaling kay wala naman na tagaan igtalutangod sang present administration. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Alvin Graba reporting live sa patrol naton mga kaaksyon. Dali gid lang live extension Bisyo. Balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol kadtuan ta si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Mayong balita ni kay budget deliberations ang propose 3.25 billion pesos nga 2022 national or city budget nangin matawhay committee report iga sumiter sa hapon suro kay Councilor Cindy Rojas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale?
Action Rex, wala na sa mga adjustment pa sa mga proposed budget ng kada departamento kag offices sa Bacolod Government Center. Ini matapos nga nangin smooth sailing according kay Councilor Cindy Rojas ang pagpatigayon sa tatlo kadlaw nga budget deliberations sa Action Rex ang sa proposed nga 3.25 billion pesos nga budget for 2022. According kay Councilor Rojas, kung ikomparar ang last year nga budget deliberations, mas lamot ang Action Rex sa mga corrections nga ginpatigayon. Unlike subong 2021, no, ang proposal before 2022, mas nangin na matawhay sunod sa iya kay according sa chairman sa Committee on Finance and Appropriations, may ara na Action Rex ang pre-budget deliberations nga ginapatigayon sa tunga sa mga department heads upod man ang budget officer Action Rex rason nga sang gin-present na sa executive branch ang proposed budget ng kada departamento, wala na sa mga mayor pa nga mga adjustment nga ginapatigayon. Sunod kay Councilor Rojas, ang increase ng budget for 2022 nga may 25% increase bangod ini sa iga patuman nga mandanas ruling nga gini-issue man sang Supreme Court Action Rex. According sa iya, ang department or Bacolod City Health Office amo na Action Rex ang may pinakadako nga budget for 2022. Do nga wala may ginatag na figure si Councilor Rojas sa kaina, nag-travel siya, no, samtang nagpakikangot kita sa iya. Pero according sa iya, doble ang budget sa Bacolod City Health Office for 2022 kung ikumpara sa mga 2021 kay according sa iya, take kalabanan sa mga budget action next for next year, more on sa gihapon sa pandemic response sa LGU sa Bacolod City. Magluwat sa City Health Office, may increase man sa budget sa Bacolod City Police Office, sa Bacolod Traffic Authority Office, Education Sector Araman, hanggang DSSB Action Rex. Karon sa hapon sa virtual session, igasabit ni Councilor Rojas ang iya sining committee report, and next session, natala na ang budget deliberation sa sanggunang paglusod para sa second reading. Aling tingoga ni City Councilor Cindy Rojas. Oo, wala problema. Kaya tingin siguro na pre-delivery Manila with ang ating budget officer ang mga nagkalain-lain na department, no? Before nila implastar sa inang final na talaga executive budget. Hindi sila mismo nag-delivery per department with the budget officer. So, paglapos na mo sa budget hearing, doon na-plastar na tanang wala di problema. Nag-like last week, yan doon na dami sa correction. Okay, oo. If you're smooth sailing, taway-taway din kanang mga request, accommodate, no? So, doon wala di problema. Kumbaga, wala na sa mga adjustment or may aragid man during the deliberation? Wala din. Wala din siya adjustment for this year. Unlike last year, grabe, damo din sa correction. Last year, pati ako doon nag-iingil ang ulo ko sa correction. This year, wala din correction. Action Rex na batian ang tingog ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas, ang chairman sa Committee on Finance and Appropriation. So karon sa hapon sa virtual session, igasabit ng ni Councilor Rojas na mention na ang committee report sa ginpatigayon man nga tatlo kadlaw nga budget deliberation sa proposed budget sa Bacolod City for year 2022. Update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Run. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kay Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale, isailuhan tang balita ni Aksyon Art Tayopon gikan sa special assignments. But prior sina mga ka-aksyon, pwede ba lang maghubi na may Una sa tamang serbisyo. luwas sa DTX 500 capsule,
Ari pagido isagid Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon Art ay hupon sa special assignment sa may kangtanan sa biyahe sa iban pang mga pascraft. Hindi pa makabalik ho, tubtob nga hindi pa pagtugutan nga maka-travel ang tanan nga sektor sang sosyedad nga nakapabakuna sang COVID-19 vaccine. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Art ay hupon Aksyon Art. Wala Aksyon Rex ang planong iban pa nga shipping lines nga mag-resume sa ila biyahe kung amo ni gyapon ang sitwasyon kag daragan na skramoon sa mga pasahero nga ginakarga sang naunang ocean jet kamo ni ang patigayon sang ila sining trip kay siring diri ni Sir Frank Carbon ara lang gyapon at darain sang 100 passengers whole day nga mag-cater o kung nagasakay sa trips no sang amoy ang shipping lines. Sining ni Sir Frank Carbon ang isa din ginalantaw nila karon kung in kaso na gidman nga tugutan sa National IATF nga magkabiyahe ang tanan nga mga fully vaccinated individual bisa na naman nga sa sektor na especially hindi lang frontliner o kung mga apor nga sarang magkabiyahe sila nga kung buksan kung tani nga bisan lesyo ang magka-travel na niya amo na durong tempo nga magkabiyahe sila magluwa sila Aksyon Rex sa pagid ka problema nila na ginakabalakan na muni ang asod-asod nga pagtaas sa presyo sa petroleum products nga nakugid ang idugang sa ila capital expenditures sa tion nga magbalik biyahe. Na tihulaton na lang nila sa masunod nga mga binulan ang status o ang sitwasyon sini antes pa man mag-desisyon sa pagbalik sang ila sini na biyahe. Ari si Mr. Frank Carbon ang isang operator. Kung naman ang volume mo, kulang ganay na bayad krudo. Gabi na gid niya 12 things siya naka-ice ng nililigad ng mga simanas ang krudo. Kahapon daw, 1.50 naman po. Pila to ba? Ang volume nga available, hindi gid pwede sa duwa. Much more tatlo ka shipping lines. Kulang ganito isa. So in short, tingnan mo, paumod na lang kami anay. Kung luyag na anay, sige yun sang kwan. Ocean Jet siya lang anay. Ista nga ma-develop ang volume na pwede na tag duwa-duwa ka trip. Pwede kami siguro mga dapat kung magsubra isalin sa Bacolod, dabi, tag-50 kami daw, pwede na maresguhan namon. Mangayo lang kami daw fuel charge, no? Additional na rate, daw tawag na fuel charge. Tungod siyang fuel increases na dala taas. Tatlo subong ang gina-consider namon. Number 1 is ammonia B ang fuel charge. Gina-compute namon kung ano pilagid ang fuel charge niya. Sa sayang ni Mr. Frank Carbon. Ano gani subong nagabiyahe? Ocean Jet lang. Ocean Jet tagduwa-duwa ni ka trip. Duwa ka trip ang from Bacolod to Iloilo. Vice versa. Gani. Kung mo tag 20 hasta 30 Ano lang. ganing schedule diri sa Bacolod? 7:50 sa aga. 7:15? Sa aga. 7:50? Almost, ang arrival isang isa ay 7:50 kaabot tiya mo halin si Lilo. Pero may arrival din nga early sa morning. Kag sa afternoon may isa lang. Isa lang ang Rex. Anong sa afternoon man? Anong oras? Nabis ko ang schedule kung ano oras. Pero sa afternoon lang siya. Isa lang din ka-trip na kay tiyan ako mo 20 hasta 30 lang nagasakay. Hindi gani ka sustener sa gastos ang gatong namon ang gina-problema nila karon. Tiraton nila, kabay pa mag-consider kag magpalayon ining paglubos ang cases man sa COVID-19 para ang travel or leisure travel matagan sa consideration o matugutan ini sa National IATF. 8:50.
5:45 kag 8:50 Bacolod to Iloilo. Ang Iloilo to Bacolod 7:20 and 2:30. 2:30 sa hapon. Okay. So, i-kuhan ko lang nagkaroon sa hapon kay magugugid lang na interview si kuhan ba, Director Eric Tabaldo. Eric Leonard Tabaldo. Kay kundi duha din na promote nga officer sa Bacolod Kumilag. Yung may assignment na nislagli ko mabato na nila ng kuhan ang official na record from dito sa halin sa Civil Service Commission kag sa kuano sa LTO sa Manila kay si Ma'am Susan Guara gali sa Iloni sa Mamaylan. Si Sir Ruben Campos dito sa San Carlos. Balik si Sir Ruben? San Carlos siya. Ang Bacolod ay pasubong kuan certain na matubod si Director Tabaldo kung sino ginibutang niya di. Pero more or less may mga bago kung mga personnel possibly masulod diri sa Bacolod either yung nag-take over sa department ni Ma'am Susan Guara or di Sir Campos. Dara sa LTO Bacolod. Si Sir Nato, hindi pa rin balang kung hindi siya butang niya. Kaysa si Sir Nato Novero sa enforcers, no? Enforcement, sir, nagigad mo. Hindi pa rin balang kung wala siya rin butang sa Bacolod. Sila ni Sir Director Tabaldo sa Kwanpa. Katapusan pa sila nga bulan. Possibly may balawan lagi ang final na order kung sino ang ibutang diri sa Bacolod City. Kaya po sa subong sa Kwano sa Panay si Director Tabaldo para man sa importante nga pagbisita. Pero way pa order? Way pa. Way pa ng baton. Possibly kung mabaton na ni outright transfer ni dayon ang duwato. Kadang mabuto pungko di as OIC kaya hindi pa na permanent position kaya di depende niya. Unless na may qualified nga mag-handle sa permanent position para sa bayaan nga kag-ibakante nga posisyon day Sir Campos kag Susan Guara. Ang kapusan dito ang karon sa Aksyon report sa afternoon i-desyon at this kumalipat ng what not only remind kung kolon kag-stama cancel yung pinagabarakan ari lang solusyon ng Super 5-way sa kaping quality colon cleansing product para gid atong proteksyon nagabulig pa panubo sa inyong blood sugar. Ang ka-aksyon nyo, aksyon ang tayo ko na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Art Tayhopon balita gikan sa SART sa Special Assignments. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hidovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa Negros Occidental luyag nga ipasiguro nga mangin patas ang travel protocol sa plano nga pagbalik sang intra-island operations sang Ceres Bus Liner. Yaring countdown sang report ni Aksyon na Marlon Hidovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar? Nagpadala sang request dari ang tagtumalahan sang Viacar Transit Incorporated sa may Provincial Capital address sa kay Governor Bong Lacson ila sa nga pangabay kung pwede tugutan sila nga makabalik na sige tuwag nga intra-island operations ang ila sa tanan nga mga kung ila sa nga mga units tawag na series bus matapos nga may pilama sa ka mga biyahe again tugutan naman partikular sa bahin sang mga fully vaccinated individuals. So kay Provincial Administrator ni Refrando Diaz II luyaganay sa provincial government sang Negros Occidental nga magpareho ang ginatawag nga travel protocol sa nga duha ka probinsya ay base sa ulihi ang mga gwabla fully vaccinated nga residente sa Negros Oriental makasulod diri sa Occidental nga hindi na pagpangitaan sa RT-PCR test. Pero base sa ulihi ang Negros Occidental ang masulod sa Negros Oriental bisan fully vaccinated base kung i-obligahon gihapon nga ipa RT-PCR test Aksyon direct. So naton tari ang approval sa Negros Occidental plus ang Negros Oriental man kay hambal ni Diaz. Importante ang coordination mo sa duha sa mga gobernador. Yari sa Torre Diaz. Ginahulat namon nga iaprubahan ang tabok
from Negros Occidental to Oriental using this same system. Pero point to point dapat mo. Sinabon na okay na, pwede na kita ka-allow sila. But make sure first na ang Oriental will give us the same treatment. Kaya useless wala kung one way lang, kita lang mabaton sa fully vaccinated, pero pagbalik to sa aton nga mga kauturan sa Oriental, hindi man tayo pagbatunon abi, no? So it has to be both ways dapat. So we are waiting that they present to us the authority from Governor Digamo, nga authorized na sila. Tapos point to point gid dapat, no? Point to point ba isang pick up anay sa tunga sang aton nga dalan, and then kung wala sang vaccination card, kilanlan may aragi kita negative RT-PCR nga gin-issue within 72 hours from the date of travel. Sa ibang nga balita, isinyong Aksyon Rex, hindi rin angon sa COVID-19 nga balita, istorya sa lakyan ni, sa bahin sa provincial Capitol. Damo gali sa mga salakyan nga nagluloko, kag daw pinabayan na lang sang uli sa gin-inventory, pwede pa gali makayo kag ati subong nagamit na gani ho. So, ang Negros Occidental, amo na rason ko nga naglansar sa ginatawag nga Capitol Cup, no? Capitol Cup daw ala rent akar inisya. Kung sinong luyag, magamit sa salakyan basta for official use only kag provincial government purpose nga transaction, no problemo. Bagod sa unang inventory, may 5 ka mga salakyan na nakita na nagaloko, iba na rastalyer, pinabayaan, may van, may sedan, may multi-truck nga elf Aksyon Rex. Subong kayo na ni. Kag sige-sige nga pag-inventory, damo pag-insang natukipan nga pwede gali makayo. Subong nagalabot na ni sa 15 tanan ka mga salakyan. Mayara pag-iniban nga kalayuhon pag-Aksyon Rex, no? Nagalaligad din nga administrasyon kag ang mga department head, division head. Do mayara naman sang liability din nga tubangon ho. Mayara sila sa salapto naman. Bangod pinabayan nila in Aksyon Rex, bahay nila gintipigan sang maayo. Siya Taro de Diaz, angot sari. For their daily use. So may rent a car na tasubong managed by our administrator's office. We have a pool of cars coming from the SP, itong daan sa SP. And ang muni iba na na-recover ta. Alin sa van, pakanto sa sedan, mayara mata do mini truck na do elf, no? Crew cab siya yan. Pag mayara pang pasayro pag yun sa likod and do tanga sa aton nga mga kargahan. Iyan isang una siyang kain mukhang DRR nga do na nagkukulang dito sa panaan. We were able to have it restored kung subong ganda niya na mausar na. Karay laman sa palayag ni Diaz, kung na niya, manuhon ko na lang na latest man nga datos ang presentar ni Diaz. Ang fully vaccinated negrense ara na sa 337,318. 21% sang target population nga 1.8 million kapasos. Ang best performers, LGU, no, may maayo nga vaccination program. Number 1, ang La Carlota City, ara na sila sa 42% sa target population nila. Ginasundan sang Silay, 37%, Victorias, 36%, Talisay, 34%. Kung sa pinakadamo naman niya tao nga nabakunahan, nagapanguna ang Silay, 34,628 vaccinated na. Ginasundan sang Sagay, 28,017 Aksyon Rex. As of October 19, 2021, no, ang mga bakuna naman, no, nga gin-deliver kahapon 1,180 vials, ang na-utilize 1,071. May pangabay o mayara sang order si Diaz, ka-Provincial Health Officer Dr. Erna Tumimpang, nga ayon ang mga local government units ilakip ang Sabado kag Domingo
nga pagpakuna kay naputikan Aksyon Rex sa Sabado Domingo damo gali sa mga tao nga ara sila sa nga balay, no? So i-take nila ang kahigunan ipadayonon ang vaccination kay para nga makapulig padasig sang vaccination program. Ang aksyon yung kikan sa Kapitolyo Aksyon na malon yan ubaya. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo. Sa ulugali sang kadlawan subong adlaw si Himamaylan City Mayor Raymond Tongson. Happy birthday kay Raymond or Mayor Raymond Tongson. Karon nga adlaw ni. Happy birthday, Mayor! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:44 ang aton oras, 12:44 na mga kaaksyon. Sa aton sining nga mga kaaksyon, daligid lang kay madro kita, dugay-dugay sa aton sining nga sa pamaskwa sang ERB, no? Pero diri kita naiho may TC, kulang balang imo sining lawas sang vitamin C, kinanglan talang mag may TC alkaline. Sa tamang serbisyo. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpanamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat gid sa Aksyon Radyo. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radyo! Number 1! Ayos, i-check ta niya na yo kung bala sino ang mapalaron nga tagdaog sa ngaton sining nga sapa
sa pamaskwa sang Aksyon no Radyo Bacolod sang ERB, no? Daligid lang nga rin na sa linya. Hello, mayong udto, mayong hapon, madam. Mayong hapon man. Mayong hapon gid, taga din ikaw gani? Ha? Taga din ikaw? Kaya Handumanan, barangay. Barangay Handumanan. Barangay Handumanan. Anong purok mo dira, madam? Oh. Anong purok mo dira? Ha? Ay, hindi siya bati niyaw. May diferensya guro nis paminsaron sa palamatinan. Hindi siya bati. Hindi ka kabati sa akon, madam? Ano, sir? Hindi ka kabati? Mati man. Nano daw ginakadlukan mo ning 500 pesos nga ihatag ko si mo. Taga Purok Cadina de Amor, Barangay Handumanan, Bacolod City. Sino ganing alang talihog? Josefina Gonzales. Josefina Gonzales, no? First time kang nakapasakop sa promo di sang Aksyon Radio? Sa karapos na natutungan ng ngalan ko na. Ha? Salamat. Oo, gani. Sige. Okay. Anong gina-extra gani sa mga reporters tapos report? Anong ginambal nila sa Bacolod Aksyon Radio? Ikaw, be? Nasa Balita. Nasa Aksyon. Aksyon, Bacolod. Ginrambol mo pa ba? Sige, sulat mo na para hindi ka malipat. Congratulations, Madam Josefina Gonzales. Ikaw ang atong sining winner sang pamaskwa sang ERB. 500 pesos ang batunon mo, Madam. Hulat-hulato mo lang dang mensahe sang padalaan mo, okay? Okay, salamat sige, thank you, gid. Salamat, gid, Madam Josefina Gonzales. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Ayos, congratulations kay Madam Josefina Gonzales ang Puro Cadina de Amor, Barangay Handumanan. Daw medyo nakulbaan to siya. Sige lang, Madam, kalma lang, relax kay may 500 pesos na ikaw nga batonon. Importante, pamati lang diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Malakay Finance Corporation anayho basiguro nga kinanglan kahaw sandlat, property or land title loan, vehicle track. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang Ayos. Sige, may lang pagpamati kay Tidi Toquero Sr. dira sa Barangay Saga sa Bago. No? Salamat gid, Sir Tidi Toquero man akong Toquero Sr. Kay Kagawa Dimbong Campo, may lang pagpamati dira sa Maaw, Bago City. And George Gargasiran sa Singkang Airport, Gamonitor. And Janie Solgon, tamyaw lang si Mayor Raymond Aitongson, happy 48th birthday today. Kag sa akon nga sister si Rosita Jones Solgon, 46th birthday today. Sige, happy birthday. Mary Jane Saludares sa Lamats Gid Inday Plaza, and Dindin Soriano
Ga-monitor sa Purok Bantod, Tabao, Baybay, San Enrique, Negros Occidental. Salamat gid din Soriano. Sa kay Divina si Gracia, salamat gid Divina. Si Gracia ga-monitor dra sa Manville Royal Subdivision. Ayos, barangay Tangob man eh. Sa kay Marivic Villarante, salamat gid Marivic Villarante. Kay Rodora Sioco, Tomas Bronyola, Noy Erwin Di Catoria Gonzales, salamat gid, no? Rochelle Folinso Susana, Gerald Gadudo, Joshua Christopher Bilas, may lang pagpamati. And Marivic Villarante, salamat gid, no? Gapalakpak pa siya. Si Desiree Cahudo, ginamute na sa gaiti commercial mo. Why hindi na pwede sa Facebook, no? Sa on-air lang na. Desiree Cahudo. Ayos. May bulak pa si Marivic, oh. Ayos, thank you gid Marivic. Ayos Kativer, salamat gid no na Gravante, baylang pag-monitora. Jerry Acero Jr., thank you gid sa panyaga, Jerry Acero Jr. Sakay siya Cordoba Aniban, mayong udto lang sa tanan ilabi na sa Glendale Subdivision, Barangay Granada sa pamilya AC. Ano ni pamilya AC man? Sa Cordoba Aniban, thank you gid, no? Shout out lang pamilya Aniban, Cordoba, Aniban kag Cordoba gali. Thank you gid. Humalumina, salamat man Gian Resisio. Thank you gid Pelton Lipora sa Pasay City. Gilbert Caniete Lamayo, salamat gid sa pag-monitor sa sininga hapon sa aton sininga pagpangalagad. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standbayan ay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman-apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga passing para nga ng traffic to or ng transit dito sunod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Ang elementary nga evacuation center na concern gin baha man. Uy, kay pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern gin baha man. Uy, kay pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakasayo sa doon ang politik. Asa na? Yes, lahat, hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 7 ang aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Duwa ka mga commissioned officer gin-promote sa mataas nga rangko gikan sa Police Regional Office 6. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex nagapanginbulahan gid no ang mga kapulisan sa idalon sa Regional Office Provincial or Regional Police Office 6
para sa duha ka matag-as nga opisyal sa kapulisan matapos gin-promote ni Diklan nga Lunes bilang full-fledged nga colonel na, meaning from lieutenant colonel to full-fledged colonel nga mo sanday police colonel Victorino Romanillos Jr. kag police colonel Joris D. Coronica. Nawasunod diri kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sang RPO6 nga antis pa lamang gali Aksyon Rex nga gin-promote sanday Romanillos kag ining si Coronica uyap na ini sang key position sa Regional Office 6 sa diin si Romanillos ang gin-designate bilang Chief of Regional Community Affairs and Development Division, samtang ining si Coronica ang nagtungkuman bilang Chief sang Regional Plans and Strategy Management Division. Now, sa during of transaction na Rex, yung pangunahan mismo ni PRO6 Regional Director nga si Brigadier General Rolando Miranda dito sa Camp Martin Delgado, gin-remind ang duha sa ila tining promotion nga sinding pagkuan siya bunga sang paghimakas kag deserve nila ang ining promotion base man sa ila sining performance kag ina dapat nila dumdumon nga regalo o kung hatag ini sang Ginoo sa ila. That is why ang challenge ni Miranda sa ila nga dugangan pagit ang kapisan sa ila sini nga obra. Now if you may remember Aksyon Rex, ining duha nagserbi man bilang mga commissioned officer sa probinsya sa Negros Occidental kag ang iban kag nakaagi man opisyal bilang mga hepe abi sa Bacolod City Police Office. Din si Lieutenant rather si Colonel Coronica ang nakaaging Chief of Police sa Police Station number 1 kag antes ini-assign sa Lokpo, while si Romanillos Aksyon Rex ang naging hepe man sang San Carlos City PNP kag antes naman siya gin-assign diri sa Bacolod City Police Office bilang hepe sang Operations Branch sang BCPO. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Solis. Ang promotion ay pinagkaloob daw ng Diyos and of course, produkto ito ng kanilang hard work and confidence ng ating regional director na they deserve the promotion and patagdagan pa ang kanilang galing and dedication sa kanilang trabaho. Sa hiling ko, mga PNP graduate yun sila, sir, no? Yes, sir. Si Police Colonel Victorino R. Palacios nag-graduate sa Philippine National Police Academy year 1995 and si Police Colonel Joyce D. Coronica nag-graduate naman niya sa PNP year 2000. Aksyon na Rex, kabahin kita mga isang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa actions Bacolod, Aksyon Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D
Una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Grama sa iluhan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO mga kapulisan nga na destino sa opisina sa tagsa ka mga police station na matamat ng ginapad-duty ni Police Colonel Thomas Joseph Marter sa mga dalanon diri sa syudad. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Aksyon Eric, belated happy birthday, no? Sa diin? Kay Brian Putin. Hindi mo. Dosuliton mo pa ba? Ay, hindi na, kapoy magasto. Gani man? Kay Brian naman, Oo, sige Di belated happy birthday O gani, tayo, ate, sabagay, why ko kapon. Why kaya? Why ko kapon, kapon Ha? Why kaya kapon? Why ko gani kapon, kaya kagapon, Oo, no? tira kuya kapon yan. At least, paano naging masadya? Oo, laban Ang birthday ni Aksyon Brian, no? Okay Prosadya to kay Aksyon Rex sa birthday, Aba. Daw kasano patuya daw suliton mo ba kakapoy man oy. Kasano lang tunong birthday mo no? Gani daw dali naman lang. Dali naman lang ang sa mga birthday. Ang Disyembre. Ayo di purma. Ano? Ang Disyembre. Okay. Dali na lang Ako sa bagay, dali naman ang to Disyembre Oo Dali na lang nakadlaw kang magpasko baw. Pila? Ang Pasko, pila na kadlaw na bilin? Ati, gamay na lang 66 days na lang Ati, sobra na 60. Sobra na lang 2 bulan. Ati, temprano pa na, no? Dapat magpamutos na sila. Ayo di purma. Sabi ko temprano pa sila magpadala, no? No. Pwede magawa ka padala sa November 1 o kunto, Oo advance nga mo, Christmas na. Ay, lawig pa Oo. Lawig pa nga to nga sa kaon, no? Gani. Pag magsangko kita sa November. Ayo di purma. Lawig mo na 2 pagsimana, Pila pa? 2 pagsimana. 2 pagsimana. Sabagay ko, Dali man lang na, pagkatapos ang Domingo ti Lunes naman dayon, last naman lang. 2 pagsimana. Oo. Waitan ta, no? Wait lang ta. Ayo di purma. Daw piyo ba? Tiway naman mo. Kung sabagay. Wala naman tag-iuol sila, no? Ang ato na rason nga budgetary constraint na ganubogin man sa Ay, pwerte. Sige, tinahon ko na tayo. Sige, ito namin yung programa ni Police Colonel Thomas Joseph Marter. Kaya tuloy na tinawan niya natin dito sa may Zamboanga City, sa Siang City Director to. Dapat ang mga office personnel bala sa mga police station, dapat nga magwa man sa dalan. Once a week, abi Action Rex. Bisan paano, bla ba kakita mas sila sa sitwasyon sa dalan nun, kag makitaan mas sila sa pagmunuyo, kaya tinamigi man niya kung ang ato na ranon, diri Action Rex sa syudad sa Bacolod, makitaan nga may mga kapulisan bala nga badi-badi nagalibot sa pinaka mga mayor nga ranon intersection diri sa syudad sa Bacolod, kaya hindi na may malipod nga sibong nga Bermans, may mga abansin nga mga bonuses kung kaysa nga hindi mabaktan nga abot sa mga empleyado, di kung kaysa dira man nagaduging ang mga kriminalidad Action Rex mong katulad sa snatching, mga shoplifting nga masamiti kakatabo sa downtown area. Disiling ni Police Colonel Thomas Joseph Martin, yati ko may mga Police Action Eric nga makitaan sa tereno, at least bisan paano makulang atensyon sa makakawatan kag hindi na maghimo sa krimen because nga makitaan ang aton kapulisan, especially ang mga pulis nga nag-duty sa opisina subong makita muna sa aton nga mga dalanon nga nagsugod pa ni actually sa tong Biyernes nga adlaw. Innovate na kanila, strict na implement na subong nga yung mga office personnel will be required to render duty, mag-visibility sila sa mga intersections at least siguro once a week. Bulos-bulos lang pagka next day dahil naman nga office personnel. Require naman sila and to get their very supportive. Gusto man nila maka-guwa sa opisina. Tinamin ni Colonel, kito gina-practice mong kalisay mo yung administrasyon nga dapat ang mga personnel sa opisina, hindi lang kayo sila nga pang-opisina lang, dapat araman sila sa aton nga mga dalanon, Colonel? Yes, actually Eric, may mga detail na sila, mga 4 to 7 sa gabi, bulos-bulos na sa opisina, halimbawa si admin subong, tapos si operation naman, tapos si supply naman.
makabulig sila sa visibility. Hindi lang kaya nga kung patrol ng visible, pati office personnel ta maka-standby mo sa guwa para visibility. Sungkwa sa next proseso palayag ni Police Thomas Joseph Martir, ang officer in charge sang Bacolod City Police Office. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbano nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Action Roger Gotib Sanbayan Aynoy. Ario constipation ang problema. Ang Una sa tamang serbisyo. kantuan tanay balita ni Aksyon na Roger Gotib mapakadis kita sa iluhan ta ining parte sa sining Kwamblahos ang sining dapat dululungan ang pag-implementar sang pagpabakuna sang mga minor de edad. Ini ang reaksyon sang City Health Officer sang syudad sang Cadiz. Yaring kaundan sa report sang balita ni Aksyon no Roger Gotib. Sa detalye sining balita Aksyon Roger. Action Rex kung tani gindululungan ang pag-implementar sa pagbakuna sa mga minor de edad sa bilog nga pungsod sa Pilipinas lakip na sa mga probinsya agod ma-implement manini sa mga banwa kag syudad. Ini ang reaksyon ni Dr. Maria Victoria Ibanez sa aton siya ginpamangkot kung bala may plano na ang syudad sa Cadiz nga magpatigayon sa pagbakuna sa mga nag-edad 12 anyos pakanto sa 17 anyos tungod kay ginasugdan naman ini dito sa National Capital Region. Sunod sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez sa aton sining interview. Una, bila may sa NCR nga ata ni idulungan na lang bila sa bilog ng Pilipinas. Hindi kami gapon tag-Diyos, nakasula kami ng random sa DOH. Hiling naman kung tiyatag na lang kami pagambal nila na pwede na sa 12 years old up. Tapos bakit na nila naubos ang Pfizer, wala na nila naman ginaano. Pag notice naman mga bata, sa mga manggalalagaw, pero ni Sabwa. Sunod sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga mas kuntani kinanglanman sa mga bata o kung mga teenager o minor de edad ang bakuna bagod nga masami nga makita sila nga rasagwa nagalagaw labi na gid sa tion sa nga kapunon pakanto sa kagabihon. Ginalantawan sa nga Health Officer nga ining problema sa pagbakuna sa nga Pfizer nga isa sa gina-approve nga pwede nga ibakuna sa mga minor de edad lakip na ang Moderna mas barasig nga mapaubos kung idala na kuntani ang minor de edad sa pagbakuna. Kabahin sini, nagahulat lang siya po sa guideline ang local IETF kag subong man ang sa Health Officer kon bala san ogid maimplementar diri sa mga kaprobinsyanan kay syudad sa Cadiz ang pagbakuna sa mga minor de edad. Sa aton mga kaaksyon nga mahilig
report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon na Roger Gotib kay Warren Responte. May lang pamate kag tamyaw lang pamilya Responte sa Kawayan, Negros Occidental, no? From Warren Responte sang Talisay City. Kay Donald Kabasag may lang pamate and diding alohamento kay Lilia Niel Brian Balues may lang pamate Vida Abaw. Salamat gid Vida Abaw, no? Kay Florencia Villacampa sa La Union, salamat gid, no? Thank you gid. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na. Standby, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Kaya nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nariyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako, I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No?
kag bakit sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko ito kadamog ko dito at that time no simple president Aquino upon assumption into office pagkatapos sa EDSA revolution so kadamog isa nagtamo dito no so that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahig Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad, 66 dias na lang nabilin before pa man mag-Christmas Day, kag 73 days before pa man mag-New Year's Day, mga kaaksyon. Salamat kita sa inyo sining pagpakigupod, way nakita time, alang-alang na gid ang tiyempo taho,
O sige, standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dilig lamang marugay. Temporaryo ninyo anay mangin kaupod si Aksyon ang Defensor. Sa kinandan ako ang inyos ni Aksyon sa kahanginan. Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa Balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman kaedisyon. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko sa Bacolod.